Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong Dinalan sa mga balita lokal, 700 milyones pesos mabuhin sa budget sang probinsya bangod sang manubo nga koleksyon sang buwis. Oath-taking kag inaugural ceremony sa opisyal sang probinsya preparado na. Sa balita national, Marcos administration wala sang plano nga suspendihon ang excise tax sa produkto sa petrolyo. DOH Secretary nagrekomendar sa pagpalawig sa mandatory nga pagsuksok sa face mask. Sa balita international, Russia malapit na nga makontrol ang duha ka rehiyon sa Ukraine. Balita sa sports, kay Soto tuyo mangin inspirasyon sa mga kabataan nga Pinoy kun mangin NBA player. Balita entertainment ay dalas alas nagakasubo sa pagtaliwan sa iya adoptive mother. Samtang sa balita espesyal ato naman pagistoryahan ang mga facts na hanungod sa ido. Mahayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Hunyo 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkad. Good morning liwat mga kaaksyon, good morning sa aton nga mga nagamonitor sa Facebook, sa YouTube, kag sa website naton dira. Maayong aga sa inyo tanan. Good morning Action Doors. Good morning sa liwat sa imong action boy. Kag sa mga ka-action ta. Good morning. Yes, so good morning. Like, follow and share lang kita sa aton nga FB Live, no? Sa akong friend dila kay Beth de la Torre, morning dira sa imo. Good morning. Good morning man sa iya tubangan balay dira. Yes, wala mo gyapon nakilala sa tubang nga balay. Ay pagyapon kay may pasagin pakilala sa akon. Dugay-dugay lang ah. Sige. Sa kay Miss Georgia Gargaseran, morning man dira sa imo sa may Barangay Singkang Airport, no? Nya Friday na kuno sa kadasig sang inadlaw. Ah, okay. Yes. Hindi ka pa nga dugay-dugay Christmas na. Kundi makapanghatag na sa imo nga mga gift sa Yes, Christmas, correct. di ba Miss Georgia? Kag basta maka-gather liwat ang Yes, ang energy. ARB. ARB Fans Club. Gina Macapasientos. Good morning man dira sa Barangay 29. Yes. Sa kay Migota One Ball, Roberto One Ball Gallo, morning dira sa imo, kay Madam Alma Alvarez Gallo sa Las Vegas, Nevada. Kag sa RG Boys. RG Kag Boys. kung ano man ang ginsend niya, hindi ko makita. Kay attachment unavailable. Oo. Siguro private ang, or naka-private ang pag-post bala. Nga, Damo ni sa mga napadala sa akon nga unavailable ang attachment. Gani. Baby Gregorio Yulo, morning man dira sa poblasyon DSB. Si Rochelle Evangelista, happy weekend. Anong weekend naglibuas, no? Yes. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo dira sa Minnesota, nagaragapon, Taurus RGG. Kag kay Shootiful Dorel kuno from Barangay Santa Rosa, Murcia. Shootiful. Shootiful gidya. Sige, good morning Ladra sa inyo. Kay VJ, posible action boy, araman siya. Good morning VJ. Si mama niya bla? Si Ganun yung Mama mamaya? Darlene. Darlene, Darlene, good morning. Sa may Inclaro. Binalbagan. Yes. Kay Tiray, Linahakayaw, morning man. Miss Jinky Di Alagdon, dira man sa Phoenix, Arizona. Maing aga sa imo. Good dust storm, diri now sa ila. Ang dust storm nito, ang okay, no? Bala, no? Di bala? Yes, kalain, no? Sa mga kuwala na katabo mo, sa mga dessert bala? Yes, sa Qatar, sa mga, mga Grabe dessert. na, daw ginalubong ka na, ha? No? Ano ko, no? Daw ginalubong, dust storm. Doon ginalubong? Hindi bla, nakita ko na sa mga pelikula, ha? Nga. Daw kakalubong ang mga kwanla. Mga... Kalain ako no, kasakit-sakit. Wala ko no sa mata, action boy. Siyempre, so, dapat naka-shades. Oh.
Sa kay Homa Lumena, may agad dira Lisa Joy Ilon Amoroso. Good morning man dira sa imo, no? Puro ni amigo bol mga attachment unavailable ni padala mo. Kasi siguro bala ang Ba, nag-post, naka-private siguro? naka-friends lang. Hindi ta friends ang nag-post sina. So hindi ta na makita niya po. So mas Correct. may pa-screenshot mo na lang. Bisa ni sir. forward niya, hindi pwede. Hindi, good. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Ang Time. beach, ang paborito nga katuan sa mga Sa detalye na sa aton mga balita lokal, masobra sa 700 milyones pesos ang budget allocation nga mabuhin sa probinsya sang Negros Occidental halin sa gobyerno nasyonal paagi sa National Tax Allotment bangod sa pagnubo sang tax collection sa mga revenue agencies. Inagin pahag ni Governor Bong Lacson may kang tanan sa ginanunsyo ni Finance Assistant Secretary Maria Teresa Habitan nga ang NTA nga sadto ginatawag nga Internal Revenue Allotment sa mga local government units ang mabuhinan sang 14% bangod sa manubo nga tax revenue sa panahon sang pandemya. Sunod sa gobernador, isa sang maapektuhan sang dako amo ang maintenance and other operating expenses o kon MOOE sang Negros Occidental. Duga pa ni Lacson, ginapalerto ng tanan nga mga departamento sang gobyerno probinsyal sa posible mangin epekto sini. Isa sa paghimuon sang probinsya mo ang pagpasanyog sa koleksyon sang local revenues. Sa karon ginumpisa na sang probinsya ang pagpreparar sa 2023 na provincial budget agud may baluan kung ano pa nga mga operations ang maapektuhan sa pagbuhin sang budget allocation sa mga LGUs. All systems go na ang oath-taking kag inaugural ceremony sa Negros Occidental Provincial Government Officials sa Sabado, Hunyo 25, 2022 sa Provincial Capital Park in Lagoon sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Governor Bong Lacson, magasugod ang programa paagi sa isa ka misa alas 3 sang hapon. Ini ang pagasundan sang pagpanumpa kag inaugurasyon sa mga opisyal sang gobyerno probinsyal nga nagdaog ng kaligad nga eleksyon. Si Lacson ang magasumpa kay San Carlos City Regional Trial Court Branch 58 Presiding Judge Ami Alabano Avellano. Sunod kay Lacson, maghahatag man siya sa inaugural address agud mapresentar ang iyang mga nahimuan kag paghimuon pa sa masunod nga 3 ka tuig. Liwat nga ginklaro sang gobernador nga wala siya sang ginimbitar nga mga national personalities, magluwas lamang sa mga local officials kag guests halin sa Negros Occidental. Ininay kaduha nga termino ni Lacson bilang gobernador. There will be a mass, I think 3 o'clock, and after that will be the start of the oath-taking activity. That's all I know because I purposely did not take part anymore in the preparations. No. Si Negros Occidental Governor Bong Lacson. 50 naman ka mga barangay kapitan sa Negros Occidental ang makabenepisyo sang Scholarship for Local Leaders on Barangay Governance. Sunod kay Governor Bong Lacson, makabigin isa ka Master in Public Administration and Governance nga programa para madugangan ang ihibalo sa mga barangay leaders may kang tanan sa panggobyerno. Nagasalig si Lacson nga madamo sa mga punong barangay ang magakuha sang sini nga oportunidad. Ini ang kabahin sang Negros Occidental Scholarship Program sang gobyerno probinsyal. Sang Miyerkules, nagpirmahanay sa kasugdanan ang probinsya kag University of Negros Occidental Recoletos pagi sila presidente nga si Reverend Father Don Besana para sa among programa. Ini nga scholarship ang nagatuyo agud mapasangkad ang managerial kag leadership skills sa mga local leaders pagi sa 1 semester 15 unit certificate on public administration and governance. Nagpangabay si Father Henry Donasco, Director for the Commission on Liturgy sa Bacolod Diocese sa mga tumuluo nga hindi lamang magbasyahanay sang tubig sa kapestahan ni San Juan de Bautista, kundi dapat may matinluan man ang kalag paagi sa Sacrament of Confession. Sa interview sa Aksyon Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Donasco, tradisyon na sa sini nga kapestahan ang magpatigayon sang biray kag basyahanay sang tubig, pero mas maayo nga sa ulugon ini paagi sa pagsimba. Ginpahayag ni Donasco, Hunyo 24 tani ang petsa sa pagsaulog sang kapestahan ni San Juan de Bautista, pero natabuan nga iniman ang petsa sang pagsaulog sang Solemnity of Sacred Heart of Jesus. Ginpathag ni Donasco bangod sini may pila ka mga komunidad, parokya o diocese nga hindi nila patron saint si San Juan de Bautista ang nagasaulog sang kapestahan kahapon nga adlaw Hunyo 23. Pero ginklaro ni Donasco nga kon patron saint sa parokya si John the Baptist dapat nga sa ulogon ng kapestahan subong nga adlaw Hunyo 24.
Ginpahayag naman ni Attorney Cesar Distrito, miyembro sang transition team ni Mayor-elect Albe Benitez nga may pila ka mga department heads ang nagpalambot kang nagpangabay nga ipabilin ang pila ka mga job order casuals sa syudad sang Bacolod. Ginehemplo ni Distrito ang mga traffic enforcers nga 20 katuig na sa serbisyo kag nakahibalo na sa ila trabaho. Dunga pa ni Distrito, hindi pa na masabat ang ining pangabay, bangod wala pa nakasumeter sang listahan ng mga GOs ang syudad. Ginpahayag naman Distrito, nga plano ni Attorney Boyet Maghari nga magbisita sa kada opisina agud personal nga mag-request sa mga kulang nga mga dokumento. Natala na sa Hulyo 1, unang adlaw sa pagpungko ni Benitez bilang bagong alkalde sa siyudad sang Bacolod. Ginkalipay ni Councilor Renisito Novero, ang chairman sa Committee on Education sa Konseho kag Syudad, ang plano ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pagpa-review sa K-12 program sa Department of Education. Suno kay Novero, atis pamansad to ginpatuman ang implementasyon sa among programa, nagpabutyag na ini sang iya pagpamalabag bangod sa pagpati nga ini ang wala sang madulot nga kaayuhan sa mga estudyante. Dugang pa ni Novero, base sa iya obserbasyon, pila lamang sa kaporsyento sa mga estudyante nga nakatapos ang K-12 curriculum ang hatagan sang oportunidad nga makatrabaho pagkatapos ang ila pag-eskwela. Nagalao man ang konsehal nga kung mayara gid man sa himuon nga desisyon ng gobyerno nasyonal sa palaabuton, ini ang magabase sa matuod-tuod nga assessment kag evaluation. Natala na kay paidalom sa bidding ang 49.6 milyon pesos nga balor sang slaughterhouse nga pagatukuron sa banwa sang Hinubaan. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni outgoing Mayor Ernesto Estrao ang ilihawan na patukuron sa barangay 2 poblasyon na Hinubaan sa propiedad man sang Banwa. Suno kay Estrao, ang pondo ang gikan sa loan sa the Philippine Rural Development Project halin sa World Bank. May 10% nga counterpart ang Department of Agriculture kag 10% halin sa probinsya sang Negros Occidental. Nagpasalamat si Estrao nga madayon na ang ini nga proyekto matapos ang malawig nga panahon. O kung pagplano, bukas si Estrao nga kung matapos ang proyekto, pwede man makapaihaw ang gikan sa iban nga banwa. Suno sa alkalde, ang nga proyekto ang itugyan na kay incoming Mayor Dap Reliquias nga iya man ginsuportahan sang nagligad nga eleksyon. 49 million nga slaughterhouse double A sa Banwa sang Hinubaan that is funded by the PRDP World Bank. National government, tapos 10% of that is from Department of Agriculture kag 10% sinayas ang provincial government. Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Ernesto Strauss ang Banwa sang Hinubaan. Ginpahayag ni Dr. Gregorio E. Bacay III, Acting Bank Officer 5 sang Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP nga manubo ang porsyento nga masunod kag mapeke ang bag-o nga 1,000 peso bill kon polymer banknote bangod sa kinaiya kon feature sini. Suno kay Bacay, mas maalam matinlo kang mabakod ang polymer banknote nga under testing pasubong. Mayara sang 2,000 kapanid na nga ginrelease ang BSP nga polymer banknote sa Negros Occidental sang Miyerkules nga adlaw, apang ini para lamang sa training kag familiarization sa cash handlers. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 19 minutos sa nakaligad sa takna nga las 7. Marcos Administration wala sang plano nga suspendihon ang excise tax sa produkto sang petrolyo. Samtang DOH Secretary nagrekomendar sa pagpalawig sang mandatory nga pagsuksok sang face mask. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils,
coffee cups, tumbler, kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man protection. Okay, so good morning. Ang ginapadala gali ni Migo tawan ball gali nga kuan nga mga picture ang mga produkto ni Ralph. Yes, nakita ko na sir sa Instagram. Kaya gina-follow ko ang Finding Reason and si Ralph. Okay. So, congratulations kay taho mo. Kita ko di fairness. Aksyon doors ining sa crop top bala ning si Joanna Marie Diaz bala ang kuan ang model. Kita ka ang crop top? Yes. Sino ko do ka ngayon na sino Action Eden kung malakat sa Boracay mo? Ay, of course. Automatic na yan. No, do ka ngayon sino ka dua sang ini nga kuan no, ini nga outfit oh. Basi makalabot. Basi makahingagaw sa Basi sa tayo na malakat. Ha? Saan ganito to? August. Basta August, dito na pambalsan. Okay? For our safety and security. Charot. May guro di ranta ka muna isang crop top. View, daan. Kamahal ang shipping. Tapos anong gusto niya ibutang sa ngalan sa likod? Ano nakabutang ka? Life is what you make it. Life is what you make it sa lain to ya. Sa likod, life extension. Pwede lang na. Pwede lang na. Kito taga pa US man si Sir Jonathan. Kasi yapito niya na lang. Ito, no? Charot. Kanami isang kuano, kanami isang pero kanami isang crop top, no? Nakita ko dito kaangayan, gini sa inyo. Bakli kami bala. Makota si Ralph, abi kung pilang shipping. Sir Rupert, makotabi si Ralph kung pilang shipping. Kaya ready na si Boy D magbayad. Sino isa? Si Syra? Sino si Syra? Ano mga ngalan, ginatandaan. Ang mga models, bla? Basta i-search mo sa Instagram, ha? Ito kaangayan sa inyo sa crop top ni Action Eden, no? Hindi hanta ni Abe. Hindi Abe, Action Boy nga maka-order. Makotabi si Ralph kung ga-ship di siya sa Philippines. Ship ka na Ralph sa Philippines. Para para masaya. So amo ni gali no ka mga nami sa mga products niya sa Finding Reason. Yes.
sa tsura pala Aksyon Boy. Gusto ka namin isang tela. So, sa mga ka-aksyon tangara sa US bala, order ka mo kay Ralph. Oo, Kaya ka dira namin sa gits finding iyang, reason. yes. Sa mga teens dira bla, you teens out there in the US, in the US. Try to search sa ano ganito, Finding reasons. reasons. Kay tahom ka mga Katahom sa ilang mga produkto. Yes. Marty Artisano, morning man, from Barangay Tabugon. Sakay Josephine Lacson, happy weekend. Elvira Hilugo, Virgil Gaspi Coloso, maraming agada. Jeneline Ampil, sa pamilya ko na sa Spur 3, Hinubaan. Oy, good morning dala sa inyo. Good morning. Sige, go. Kay Mike John sa Molde Seva, good morning man. Monitor Subong, greet niya lang happy birthday. Si Toto Jimboy Estimar, salamat gid. Happy birthday sa imo. Toto Jimboy Estimar. Yes, greetings from Mike John sa Molde Seva. Emily Morden, good morning. Yes. Hilda Nalagon, good morning man. Kaga, have a nice day. Kay Celis John Dexter. Oy, John Dexter Celis. Yes, good morning. man. Kay Miss Remia Garcia. Si Eden Sapanta Kasuyon, good morning. Watching from Pinaginpinan, Cabancalan City. Happy birthday sa iya brother nga si Joniel Zapanta. Joniel Zapanta. Happy birthday. May struggle ni si Eden Guray, no? May stra siya. Okay. Sige. Good morning lang sa imo, ma'am. Kay Roy Javier, Henry Palma, good morning sa inyo. Family Javier, good morning. Ray Flores Baryoga, good morning man. Ana Sinoro, good morning. Kaginap ako. Ay, kalay. Signal. Kay Turco Junco, good morning man. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Dennis Nuestro, good morning. Kag happy birthday sa apo nga si Dane. Dane, apo ni Dennis. Happy birthday. May apo ka na, Dance? Si Dane, iya apo. Kay Philip Abeliano, maing aga man dira sa imo. Kag dira sa kay si Beth Lampreya. Good sa morning. Thailand. Sa Thailand. Good morning man sa imo, no? Sa mga kaupdanan ko sa Parole Operation Office number 1 bala maing aga sa inyo. Away pa kami meeting next month naman amon meeting. June 24 subong, no? Kasi na birthday subong. Kay Felix gapon Way ka di gapon Gani man. Priyota. Kasi sa ligat pag niya birthday ni Galing buwas sa raman, okay man. Kadto ka to buwas ha. Kasi no? Sa kay Aksyon Felix. Ay, buwas siya mapaparty? Yes. Sa din? Secret. For safety and security. For safety and security reasons. It's for you to find out. Sige. Kanalan, ara kagid kay... Saturday. So, ano oras? Di mga lasay siguro Siyempre, Sang hapon na ba sila sa isang aga? Kanay mo ya ha? Ay, hindi pwede. Oy, sa Yada ko Gino, Anori Dasas, good morning man sa imo. Good morning. Morning Yada ko ni. Nag-born sa mga ihada na Aksyon Boy. Standby na sa Balita National. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan.
Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kunsang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga imbes suspendihon ang excise tax sa mga produkto sa petrolyo, mas nga hatagan igtalupangod sa administrasyon ang pagbulig sa mga sektor nga malala nga napektuhan sa pagsaka sa mga presyo sa mga nagapanguna nga balaklon kag produkto sang petrolyo. Una nga rason ni Marcos sa pagsuspender sa excise tax o kung hindi pag-suspender sa excise tax nga hindi ini makabulig direkta sa mapektado sa pagsaka sa mga presyo. Partikular ang mensionar sa presidente sa madapat unahon sa paghatag bulig amo ang mga sektor sang pampubliko nga transportasyon. Dugang pa, tama ka importante sang transportasyon tungod kabahin ini sang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sang pumuluyo. Sunod pa kay Marcos nga hindi lamang ang pagbiyahe sa mga taong mapektuhan, kundi pati ang iban pa nga mga basic needs kag mga produkto. Ginako ni Marcos nga nakagapo sa mga kamot sang gobyerno sa isyu sang presyo sa mga produkto sa petrolyo. Sa piyak nga sinusiya nakigangot na siya sa mga pungsod nga manggaranon sa langis para sa supply sang Pilipinas. Plano ni Senator Sherwin Gatchalian nga maghimo sang hagna ug makahatag sang 3,000 pesos nga subsidiya sa public utility drivers mungod sa padayon nga pagsaka sa presyo sang produkto petrolyo. Suno kay Gatchalian idusot sini nga mahatag ang subsidiya sa sulod sang 5 ka bulan. Dugang pa supesyente na ang 4 ka bilyon ka pesos para sa plano sini base sa mga nakarehistro nga operators kag drivers sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pahayag pa sang senador nga posible maghimo sang supplemental budget kung kuhaon ng pondo sa unobligated funds sa mga ahensya sa gobyerno. Ang LTFRB ang nagapanagtag o kung kapanagtag sang fuel subsidies sa mga jeep kag bus operators kag drivers. Ang Department of Trade and Industry naman sa mga delivery services riders kag lokal nga panguluhan naman para sa mga tricycle drivers. Magakinahanglan naman ang LTFRB sang supplemental budget sa Marcos administration para mapadayon ang inatanyag nga libre sakay nga programa. Ginpahayag ni LTFRB Executive Director Tina Aksyon, luyag nila nga palawigon ng programa apang kinahanglan sang dugang nga pondo. Sunod sa LTFRB, ang nga programa sa Metro Manila kay iban nga rehiyon ang magatakop sa Hunyo 30. Ginpahayag sang LTFRB official nga 80% sang napain nga pondo sa programa ang nagasto na, ilabi na nga madamo sa mga riders kag operators ang nagpasakop ikumparar sang tilikdan nga tuig. Ang nga programa ang ginapasakupan sang 16,691 ka units. May 761 ka operators sa 942 ka mga rota sa bilog nga pungsod. Ginpahayag ni Aksyon, pila ka mga rota na mapalawig ang libre sakay tutob sa Hulyo 31. Lakip na ang EDSA Busway Carousel kag Montalban Pacadto, Quezon. Ginarekomendahan ni outgoing Health Secretary Francisco Duque III ang pagpalawig sang mandatory nga pagsuksok sang face mask kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases sa Pilipinas. Sunod kay Duque, magluwas sa COVID-19 ang face mask nga makabulig para malikawan ang ibang nga balatian kaangay sang influenza, bacterial pneumonia, monkeypox kag asthma. Una na ang ginpahag ni Presidente Rodrigo Duterte ang mandatory nga pagsuksok sang face mask kay hindi pagdulaon tubtob nga matapos ang termino sa Hunyo 30. Nagalawom si Duque nga ang masunod administrasyon ang manginbukas sa pulisa nga mandatory nga COVID-19 vaccination pero may exceptions. Ginatanaw ni Duque nga pagsaka sang COVID cases ang mangod madamo sang tao ang wala nagasunod sa minimum health standards. Hindi tanan nga tao ang kwalipikado nga magbaton sang booster shot kag ang pagsulod sang mas makalalaton nga subvariant sang Omicron. Sa iwan pa natin nga balita nasyonal, ginmanduan sa National Telecommunications Commission ang pila ka internet service providers nga i-block ang 20 ka websites nga may angot sa communist terrorist.
Ini ang kasunod sa pangabay ni National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. Kalakip sa mga website ang NDFP kag NDF nga direkta nga may koneksyon kay Jose Maria Sison, Save Our Schools Network, UMA Pilipinas, Rural Missionaries of the Philippines, Pamalakaya Pilipinas, Independent News Organizations nga Bulatlat kag Pinoy Weekly. Nasaad sa sulat ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba sa ISPs, nagagwa nga ginpangabay ni Esperon ang pagbalabag sa mga website sa pagpati nga ginasuportahan sang mga ini ang mga terorista kag terrorist organizations pareho sa Communist Party of the Philippines, New People's Army kag National Democratic Front. Suno kay Esperon, ginagamit sa mga ini ang online platform para gubon ang gobyerno, magpagwa sa ilang propaganda, pag-recruit sa mga bagong miyembro kag makasulisit sang pondo. Ginpahayag sa alternative news website nga bulatlat nga wala sila sang may nabatong nga nuntisya halin sa gobyerno antis ginblock ang ilang website sa internet service providers base man sa mando sa National Telecommunications Commission at NTC. Suno kay Len Olea, managing editor sang bulatlat, wala sila sang due process kay hindi man ini abogado pero nakahibalo ini sa kinamatarong nila nga mapahibalo sa anuman yatikang sa gobyerno. Dugang pa ni Olea sang ilang nabaton ang NTC memo kag komunikasyon ni Hermogenes Esperon Jr. ila inigin kay bangod wala sa nga basihan kag wala sa nga miisa ka ebidensya. Para kay Olea dapat magpakita sang basihan si National Security Council Chief Esperon sa iya maligasyon batok sa bulatlat. Ginpahinwala man ni Olea ang aligasyon nga konektado ang ilang website sa terorista kag iya inigin tawag nga kaladlawan. Plano sang news website nga maghimo sang legal nga tikang sa sini nga insidente. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi ma-release ang one COVID-19 allowance kung wala sang liquidation sa mga ospital. Ini kasunod sang pahayag sang masobra 120,000 ka mga healthcare workers kag personal nga wala pa makabaton sang OCA. Ginpahatag ni Duque nga hindi pwede ang pagpagwa sang public funds nga wala sang nagakaigong accountabilities kag liquidation. Patay ang 7 ka mga tawo sa natabo nga shootout sang naserbe sang warrant of arrest kon arrest warrant ang otoridad sa pila ka suspect sa Raja Bawayan sa Maguindanao kahapon Huwebes, Hunyo 23. Apat naman na nadakpan sa otoridad. Base sa report, maserbe kuntani ang mga pulis ang arrest warrant batok sa 3 ka mga suspect pero gintiro ang maini rason nga nagbalod sang otoridad. Patay ang duha sa mga target sa operasyon nga may kaso nga frustrated murder kag robbery with homicide. Napatay man sa otoridad ang iban pa nga makopdanan sa mga suspect samtang isa ka pulis ang napilasan sa operasyon. Nakuha sa otoridad ang matagas na kalibre sa armas luthang, mga bala kag isa ka grenade launcher. Wala pa karon napagwa ang kapulisan sa ngalan sa mga nagkalamatay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, la 7:38 ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo nga ang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lang. Alexander Abalahon Fulgencio ni sa Correction Door, si check ba kay basin nila. Ano nga niya? Alexander Abalahon Fulgencio. Yes. Okay, correct ko. Kaya nag-utod dia sa akon. Anyway, good morning kuno kay Eda.
Kasi ang Eda man niya kilala ko, Blau. Eda Villanueva. I think ang apelido ni Wala Eda. pa ko may kilala nga Eda mo. Ako may kilala ko yan. Aida lang kilala ko ya. Aida. Kag si Fe. Lorna. Si Fe Arae. Kilala mo si Fe. Sino si Fe man? Panyel. Si Lorna. Tan mo pa. Lorna Abrinilia. Teacher ko sa muna. Si Tolentino. Sino? Tolentino. Lorna Tolentino. Kilala Red mo. Butterfly. So, damo kaya may kilala mo si Lorna, si Aida, si Lorna at si Fe. Hindi ko kilala si yes, si Aida, si Lorna at si Fe. Pero si Eda, hindi ko kilala. Si Ade. Why sabi sa muna no? Solama Barnacha. Sawadik ha. Dapat Happy may pause weekend. na dapat. Oo, dira sa mga pamilya niya sa barangay Handumanan. Handumanan sang isa ka ambahanon. Yes. May una sa kabati may drama na sa una mo. Handumanan. Handumanan sa Sa usa isa kaawit kaambahanan. naman niya. Sa Cebu awit naman to yan. Awit, Handumanan man. Oh, So may Handumanan man to. Sa Cebu. Programa lang. Pero hindi ko sure kung may lugar nga handumanan. Kaya basta wala. Embong Jocampo, Kagawad, may agad dira sa barangay Maaw. Good morning, Kagawad Embong. Magkadto ko da, din ko na sa pangitaon, da dampi man. Sa barangay Maaw. Sa barangay Hall, Guro. Sa barangay Hall. Kay Dra mo gina siya mas makita. Yes. Kaga, Sila ni tanan of course Kapitan. nakakilala. Sila ni Kapitan. Yes. Bito Gahaton. Si Giselle Franco, taga Maaw man. Morning si mo Giselle. Franco ka man gyapon Giselle. Tika idang dagan si Franco na nisa mo. Doon kung Franco man sa gyapon. Di balanta lang na. Balanta lang na kung makakadto tato sa barangay Maaw. Upo to bala. Oo. Sa wow. Sumo, mag-out ka lakat ha. Umuslon rin. Sa Bago City dira, happy fiesta ha, sa San Juan de Bautista. Yes. Makadtukutok actually karon. Makadtukutok actually in a while after sini kay mamiesta ka. Sa Bantayan dira bla kay fiesta sa Bantayan kinang fiesta actually mo. Fiesta man sa Bantayan mo. Okay. So ginotok kinadaka. Dumduma ko sunod randa kami magbiray. Dakilumpat-lumpat sa suba. Yes, sa ngamon sa una yang basta mo na niyo, gakaw na kami diyan sako na ngamon nga sang halo kag kuno lusong. Wala. Kay gano ka mo? Ubra kami linupak na saging. Amo na mo ginabalon. Dugay na wala ka linupak ba? No, dugay na ko blang amo nang nabalon na mo suna maglakat sa suba. Suba na actually ang sa Bantayan mo. May mga activities na sila karon kay fiesta na daya sang Bantayan. Kay basta may linupak to karon sa kupon mo ko ha. Patilawon mo man ko. Basta may galupak pa to ya mal. Sige. Upay mo anda lang kabili nupak. Pwede mas mayo. Ang creamy nga linupak ha. Ang wala gintipid. Sa una mo naging klamayan na okay na yan. Ay kala. Gusto ko may margarine. Jen Salgon, sino ginatamyan ni happy birthday? Birthday? Ambot sino naman? Brother, si Juan Hisulgon. Si? Juan. Si Miss Jean, siya si Juan. Si Juan na ni siya ya. Ang Jean ti Juan na mo. Di ba kay Jean batas Juan ya? Do pares lang nga J. Di ba ang Jean kung sa lalaki Jan mo. Jan, kung sa babae Jean. Amo na? Oo, so kung lalaki Jan sa Ilonggo Juan. Kung Jean sa Ilongga Juana. Galing ka. Ano siya? Jane na guro ya? Halim na gurong Jean? Jean kag Jane Pariola sila. Kag Jen. Jen galing Jennifer na yan. Nadala na. Nerwin Sakmar, good morning man sa imo. Sa brother na gali. Happy birthday da Juana. Ronnie Robles sa barangay Don Jorge Araneta. Dala naman sa tupad ng barangay Maaw. Sa una barangay Central Maaw ni siya mo. Nathan Borromeo, Bugtaw. Panakyaw. Idol, yun nagkakaya ko, no? Dako na gijang idol. Good morning, Aksyon Idol Boy. Ako na mo, brand sa iya nga kwan eh. Ikaw mo, brand sa iya nga, sa iya nga. Rekorida. Yes. So, galing to, hindi madayon. Daso naman eh. Kwan pa na. Ako yung party sa barangay election, 50-50 pa ina. 50-50 pa. 50% Hindi pa nga sure. madayon, 50% nga hindi madayon. So, but sa lingon, hindi pa sigurado. Yes. Si Marjun Rivera, Morning Mandira, nag-birthday ni Sablas ang June 21. Belated happy birthday. Natamyaw ka tulamon Last June 21 no? Belated happy birthday, Ma'am Marjun Rivera.
Standby na kita sa mga balita, o kundugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Ang beach, ang paborito nga 46. Kag sa detalye, balita international, ginako sa mataas ng opisyal sa Ukraine nga malapit na nga makontrol sa Russia ang mga banwa sa Severodonetsk kag Lysychansk. Ginpahayag ni Oleksiy Arestovic, ang isa ka advisor sa presidente sa Ukraine, nga napalibutan na sa mga soldado sa Russia na mensyonan nga lugar. Bawod sa padahil nga nagluntad ang inaway, ginako sini nga mabaskog na sa gyapon ng pwersa sa Russia sa lugar. Ang nasambit nga pahayag ang kasunod sa ginpagawa nga statement ni President Volodymyr Zelensky nga ginatinguan nga wasakon sa Russia ang Donbas region. Sa aton balita naman sa patag sang negosyo, ginapaabot na pasaka ang presyo sang plitihan sa eroplano umpisa sa bulan sang Hulyo. Sa rebuluan ang aviation fuel ang nalambot na sa $163 kada barrel sa tong Mayo 2022. Ikan sa $78 kada barrel sang 2021. Sunod sa Civil Aeronautics Board nga bangod sa pagsakas ng presyo sang gatong sa bulan sang Hunyo, rason nga magapasaka man sila sang plete sa eroplano sa bulan sang Hulyo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 54 pesos kag 71 centimos, Singapore dollar 39 pesos kag 35 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 97 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nagakasubo sa karon ang komedyante nga si Ay de las Alas bungod sa pagtaliwan sa iya adoptive mother nga si Justa sa edad nga 93. Sa nga social media account, nagpost ini isang video nga may caption sa diin, tuman ang iya kasubo apang malipayon naman bungod sa wala na nabudlayan ang iyang adoptive mother antes pa man nagtaliwan. Si Justa ang utod sang iya amay, ako na ang utod sang amay ni Ay nga amuman ang nagpadako sa iya. Sa balita sa sports, ginako sa Pinoy basketball player nga si Kai Soto nga gusto niya maghimo sang kasaysayan kung mapili gid man siya karon nga adlaw kung sa buwas nga adlaw sa patigayunon nga 2022 NBA draft o karon na guro nga adlaw ay diri sa Pilipinas. Sunod sa sining 7-2 nga center. Madamo nga mga Pinoy ang nagagusto nga mayara sang matuod nga dugo nga Pilipino nga maghampang sa NBA. Kung madumduman, 3 ka Filipino-American players na nakahampang sa NBA apang lain si Soto nga isa ka full-blooded nga Pinoy. Sa 1978, ang unang Phil-Am nga naghampang sa NBA si Raymond Townsend sa idalom sang Golden State Warriors. Magkaligad sang 3 ka dekada, nagsunod nga nakasulod sa NBA ang Phil-Am guard nga si Jordan Clarkson. Kag sang naligad ang mga tuig, nalakipan si Jalen Green nga ang iyas nga iloy isa ka Pinay kag ginkuha naman siya sang Houston Rockets. Para naman sa 20 anyos si Kai Soto, ang ambisyon ng mga NBA player ang mas magapabaskog sang iyas ning balatyagon sa mga kabataan sa Pilipinas nga sundon man ang iyas ning mga inagihan kag hindi magbuhi sa mga handom nga sarang nila malambot basta may pagtinguha. Balita Espesyal! Energy! Good morning, Action Boy! Good morning, Action Happy Friday! Happy Friday and happy fiesta sa mga nagasulog sa kapistahan ni Senyor San Juan de Bautista sa karon nga adlaw, no? Dira sa barangay Punta Taytay, fiesta dira sa inyo, Action Boys. Happy fiesta! Wala ka ba? Happy fiesta sa Bago City, kag sa tanan nga nagasaulog sa kapistahan ni San Juan de Bautista karon nga adlaw. No, happy fiesta. Si Ma'am Loing Melos nga panamyaw siya. Ambot si Ma'am Loing kung may kuan kay makadtukod na karon sa kuan bala dira sa Bantayan. Nasi may baklan ta bala may linupak gid request. Ako lang taning may kasag bala kay basi aga pablaga bligya. Kay may ara nagadungka mo. Tayo mapabakal ka? Mapabakal ako tani. Ito yung message mo sa hindi ka kayo ma-announce yung pabakal kasi. Hindi ka na-announce na? Okay na? Okay. Okay na? I-message ko pag na-announce ko na? Okay na na? Ginugod mo guro para may makabatiiban. Mas gaan ka na lang. Hindi ka mabakal kuya. Bakal ka gid dyan. Mabakal kuya.
So, baligayin kung- yung Aksyon Boy, mga ka-aksyon, kay bayaran niya na sang times 2. Times 2 Times 2 yung pagbayad. Yan ba? For okay. example, tag 350. So, yung mo siya 700 Basta, per kilo. basta yata sa akong times 3. Ikalain. Basta lang tambo. Layo Talaban, morning dra sa imo. Si Maria Lobaton. Oy, good Miss morning, Mariel, good Ma'am. morning. Nan. Rosemary Cordero Padilla. Lito Dayap. Rachel Bihag. Kag, ano ni? Siya mango. Birthday si siya Joan mango Diaz. si Joanne Bihag. Happy birthday! Happy birthday! Kita mo na siling ko na si mo Joanne, Jean, Jane, amo na sila ang mga ngalan subong kay St. John subong mo. Kay Milagros Cesar Alit, good morning man. Yes. Okay. Good morning sa inyong lahat. Ay, good morning Yes, sa mayang inyong aga sa inyo tanan, ang basyahan ay ibutang talang sa lugar. lugar. Okay, base bala meron na karon malakat Hindi pa tang basya sa mahigko bla. Kung mabasya gina ko ti nangin tradisyon na inaw pero tanaw bla. Kabasyahan na hindi bla. Kung nangin tradisyon na ina, gamita lang sang matinlo lang, Oo, hindi na pagamiti sang Hindi halinda pagamitis sa lamawan. Linda sa lamawan. Kaya basi bala halin para sa makadto para bala sa ubra bla Aksyon Boy, imo basyahan, ti lang mabalik pa sa may ganis mo kay white klase kasi una kon pa na ang iban ka pakadto sa eskwelahan. nante. Okay, sige. Sige. So, ang atong balita special Aksyon Boy, ini naman ang pag-istoryahan ta, ini mga facts na hanungod naman sa ido. Ido. Or dog. Or kung ano pa nang tawag niyo sila. K9. Hindi lang na inado. Malito ginapag-buto diyaw. So, ang una Aksyon Boy, ang dogs gali can smell up to 100,000 times better than humans can. Grabe, no? Amo na galing nga especially ang mga canine dogs bala. Kung di ko malipat daw na kakaagi na ta sinasang balita special. Nakagi ta sinit. Dili waton tayo ni pwede. Kasi wala ka balo iban, di ba? Kasi lipat iban daw. Sila lipat ang ibanda. So kung wala ka mo da kabati, amo na ni siya. Si classmate ko Remia Obando dira sa my New Jersey. Oh, good morning man. Yes, Para good sa morning. Sige. So amo na mga ka-aksyon na in kan fairness, smell, that's why. ay napalimaho 1,000 times nga 1,000 man, 100,000. 100,000 times. Oro naman nga panimaho nila yan. Of course. Ng ilong nila no Kita kadapa mo man na gani. Ala kalain. Suyaan mo Kita mo sila ganini nga mga dogs ginagamit yan kung sa mga Sniffing airports dogs. para ma-check kung may mga something dira sa inyo nga mga bagahe na Sniffing ginagamit. dogs gani. Gani, titilab lang. Nalo. Kalawig pa sa mga istorya mo. So, What na in short sniffing dogs? kay 73 na gili. Oh, So, next. Dere ka, si Ma'am Luingol niya, ay check ko krona niya, i-shout out na si Madam Romila Ilustre Arbalo. Sa Kasag na da, Madam! Oo, ipa-check nyo ko no kay Kaya Mabakal dito kami mga kadto, karon dito kami mga stay guro. Sa tumalang yung kadtuan, taman to Aksyon Doors. Sinupod mo? Kay dumabot Ang mga, si mama. mga kwan ko, mga pamilya ko sa bago eh. Okay. So, dito ka mo karon ma-chill-chill. Yes, Okay. oo. Okay. So, next Aksyon Boy, ang chocolate is not good for dogs, ha? Sulit-sulit. Kay damo Yes. ko nakitaan sa Facebook post nga ang ila ido nagkalamantay. Kagaligin pa kaon na sang Hindi sila pwede sa chocolate siya, hindi sila pwede ya. Oo. That's why ang chocolate ko ya sa balay, way ginatago ko na sa ido ya, way ginatago ko na sila ni Charm ya, ambalan ko pa nila kung dalo ko, basta hindi ka mo yung kakaon chocolate niya. Paano magkambal ido dalok? Tulog ko niya kayo na tulog ka na. Masakit. Kaon ka chocolate, tulog ka na. Gula tulad sa tagaan mo siya, hindi ka lang niya. Kaya mga dogs on Aksyon Boy, hindi sila makaprocess ang chemical as fast as humans can. So, muna na advantage naman sa human. Kaya human niya dasi makatunaw, ang ido yan, hindi ko no. So, delikado ka tama. Okay ha? So, sa mga, especially ang bag-o lang bala nagasagod bala sa ido Aksyon Boy, nag-aalaga or nag-pet sang dog bala Aksyon Boy. Kaya hindi pa aware ka tama. So, again, bawal gid ang chocolate. Okay? Para mapa-maintain yung inyong healthy ang inyong ido. Amo na. Para nga live yapon. Oo. Ang ido. Ay, kalain. Tapos, ang kabalong Aksyon Boy nga basta ang ilong sang ido. Oo, nga. Dayan, mo kabalo ka. Why, ko. Kaya, amo na siya Aksyon Boy, ang dogs' noses are wet to absorb scent chemicals. Amo na galing amo na nagabulig para masimutan din ako ng drugs. Ano pa yung So, kung mo basayan na si Pon,
Yung mo si order mo ya. Kung magmalapong it na. Ay! Cloud. Ano mo na? So sa ito, natural. Isikman, doors wala sang gahudlot. Gahudlot. Yung balik-balik. Wala ka lagi kagabi ka pamahaw. Mga bata, so na mo lang balik-balik na yun. Meron na ganun nga, bugtong-bugtong, 2 sundalo, pabalik-balik sa kampo. Di ba? So, sip-earn gali. Sip-earn natin yan ba? Kasi may nag-breakfast. So, may nag-breakfast, so sang lasuwa. Nga, perti kalapot. Sorry. Nagawa mo ka na, tapos gina-explain mo pag hindi. So, next action boy, ang Chihuahua, gali ang mga pinaka-small ng mga smallest dogs in the dog, world. Abi ko yun ng kwan, no? nayara ko nakita ka dog agmay pag abi ko man man na. Di ba meron nga gamay gid siya yan? Gamay siya nga tawag nga ido. Nakita ko na actually. Ang pagdag ko man yung pag eh. Adi na yan, ako na yan. Basta meron na isa, princess, princess something. Princess ang kwan. Sarah? Charot lang. Princess ang kwan, sang Shih Tzu. Kang Shih Tzu, may kwan mo may princess nga. Mayara, gid siya may alam siya, gamay lang gid siya action boy nga ido. Basi kwan ang imo na min Hindi niya. pin siya. Hindi Basi namin mo na yang sa dito bla sa Bohol bla no kanila ang doa mo man na yan. Tarsier na Ay, lalo mo rin. Hindi mo. Basta gamay lang siya karo ipakita ko sa imo. Mini poodles ko hambal ni Ma'am Van. Hindi. May term gid siya ya. Like, gid ang ngalan sa ido na. I-search yung danay, be. Mga ka-action. So, next action boy, ang the tallest dog naman sa bilog ng kalibutan, Blocano. A Great Dane. Balaan ko na iya. Great Wall of China. Great Dane, action boy. Grabe na sila. Grabe. They can grow up to 86 centimeters tall. Imagine. Tapos, ang pinaka-heaviest naman niya dog, action boy, bro, Great Dane, guro gyapon eh. Hindi man. English Mastiff. English Mastiff. Kinagabugat sila up to 230 pounds. In fairness sila, no? Okay? Kay action boy, kabalo ka bala nga, there are around 200 different dog breeds. 200 200 kabilog ang nagkalain-laing nga, no? Tama ni galing mga... Teacup! Correct! Teacup! Hambal ni Watts Kikay. Thank you, Kikay. Teacup! I-search mo lang teacup. Ari nakita ko, teacup puppies from Korea. Pala to ako ba? Why pa? Dali, na-open ko pa lang. Okay, pagaling. Na-open pa lang. Thank you so much. Amo na siya. Teacup puppies from Korea. Kasi gamay lang gina siya. Sorry. Pero may gamay gina sa naya. Kaya dako pa ni sa gali. Dako na siya. Gamay bla. Hindi na guro mo. Kadulain ang tsuray. Hindi, amo to sa isa to sa mga teacup. Sige. Okay? May ara pagidya gamay pagidya. Yes. Basta amo na ka magagbay gid man sila todo. Tarambla ka magagmay sila araw na. Nakakute. Cute, diba? Pero ang favorite dog kay action boy nga breed is Corgi. Galing ka mahal. Tungkol sa buli. Basta sa buli ka lang namian sa Corgi. Hindi ako namian ko sa Corgi. Kaya doon ikaw. Sorry, action boy. So, next action boy. Ang mga ido ko are very fast runners. They can run bala up to 45 miles per hour. Pero mas dasig yung po ng ang cheetah. Fastest land animal is cheetah. Yes. So, pero dasig ang mga ido pero amo nang sugid sa dasig la. Alin sa una, may ginakantuan ko sa una nga, pero mila ko ginalagas. Di sa lambot sa kon niya. Lambot sa kon. Mas dasig ka yung sa ido. Galing ka may abansin na kung daan mo. Pagkita ko pagwa sa balay, dagan mo ko todo. Padto sa gate, kagwa lang ko sa gate, amo nagabunggo ido sa gate mo. Ay, sang lagas ako. Sang sobra ang iyab lang nga momentum la. Libutay kami sa auto, hindi sa klambot sakon mo. Mga German Shepherd, so nakakagwa ng Feeling ko may may lahi ka nga cheetah. Kaya daw kadasig. So, natodag siya na formal prangka. Damdamo ko na experience nga lagsanay ido mo nga lagas. Ako wala man Kaya layo pang ido. Yaga kurog-kurog na ko na makita ko ido. So, kita ko sa dalom gani. Kagi ko mga around mga 3:30 goro. Sang kagakon. Nag-abot ko da. Buong ido. Hindi ko kapanaog sa salaki. Tiyo,
yawan ko. Hindi, kay... Sili ka man ako, pang ano, sili ka pang aw-aw. Pero mahilig ka man magkuansang ido, magsagod. Of course, naman mo ko mag-ano, galing kinabudlayan ko, kay budlay to sa may kami apartment. mga dog lover, gid kami mo. Pwede. Oo. Okay, so man siya. Kag last action boy, ang scientific name for a dog is Canis lupus familiaris. That's nagawa lalin ang word nga K9. K9. Okay, ang St. Bernard, pagid man ako dako man na. Gani. St. Bernard. Pero ito, gani nga mag-once magtindog sila. Grabe. Tama ng Great Dane. Grabe. Ganyan nga, do lapo pa sa gate nyo bala. Meron ako na nakita mga do. Magpungko ang Great Dane. Taas pa sa imo. Wow, grabe. Hindi pa sa imo. Sa aton gani. Sa akin gina. Kala. Taas pa kay Sir El Rey. Si Sir El Rey. Sir El Rey naman nakita mo Sige, laki balusan kay Sir El Rey. Sa imo birthday na. Umanda ka sa January. Taas gani pa sa aton. In fairness, no? Grabe. Okay, sige Kaya, Aksyon na Eric magbano Ara, mahilig mo na. At pinakagamay, kuring niya. Insinda niya ko yung kuring. Mahilig mo na section ni Eric sa kwan, sa dog lover mo na siya. Before na sa kay Charm. Kagaya Honey. Mga ido mo action ba? Kasi tanan nga ido nga pamati subong good morning. Di ba? At least ma-appreciate nila ang ginag-greet. Abi mo, after sini ko namimuon ko, mabakal ko sang food para sa ila. Otherwise, madisgrasya kagit puli kasi balayway ka tala food. Wala ka dala. Sally Alki de Sousa, kagaya Happy Fiesta dra kay kagawad Miloy sa Barangay 16. Happy Fiesta dra sa. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.